Kapuso programs kag personalities daog sa 10th Platinum Stallion na National Media Award 2025. Si Julius Bilacaol nakatuto. Good morning mga igan. Good morning US Barkada. Good morning. Liwat nga nagarangkada ang Kapuso programs kag personalities sa 10th Platinum Stallion National Media Award 2025 sang Trinity University of Asia. Ginkilala ang GMA Network bilang TV Station of the Year. Kapuso, umpisa natin ang balitaan higit sa isinasa. Regional TV Network of the Year naman ang GMA Regional TV. 24 oras ang Best TV News Program of the Year. Ang isa sa mga anchor sini nga si Vicky Morales, ang Female News Anchor of the Year. Ang isa pa ka programa ni Vicky nga Wish Ko Lang, ang ginkilala nga Best Public Service Program. Sa 24 oras Game Changer segment host Martin Javier, ang Best TV Sports Program host. Si State of the Nation Anchor Ato Maraulio, ang Male News Anchor of the Year. Ang top rating public affairs show nga Kapuso mo Jessica Soho ang Best News Magazine Program. Ang 25 years nga public affairs show nga nagahatag sa mapuslanon nga dokumentaryo ang Eyewitness, Best Documentary TV Show. Ang isa pagid ka 25 years naman nga nagahatag sang serbisyo, balita, impormasyon kagasadya. Ang unang hirit, ginkilala nga Best Morning Show. Ang Sope Radio DZBB, ang Best AM Radio Station of the Year. Isa pa rin siyang kaaway. Gawin mo na ang kaparasang Ginkilala man ang hit Kapuso Family Drama Series nga Pulang Araw bilang Best Primetime Drama Series kag Socially Relevant TV Series. Subong man ang iban pagid nga Kapuso personalities. Nagdala man sa magalilingaw nga performance si Rochelle kag ang Cloud 7 sa awards night. Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.